Mga kapuso, maleta nga may nakabutang ang mga tinaga nga maleta ni Zaldico ginbilin sa higad sandalan sa La Paz, Iloilo City. Si John Sala nakatuto. Nagapangkayo sa mga motorsiklo sa guwa sang ila talyer diri sa barangay Burgos, La Paz sa Daigons sang matalupang danang isa ka makatilingal ang maleta. Sa ilagin palapitan nagtugas ang kakibot sa ilang nakitaan. May mga tinaga nga maleta ni Zaldico na nakasulat diri. Nagsuspicion mga bibla nga, siyempre uso sa mga bamtrat ba sir? Muna yun na medyo nakulbaan mga mga tarangin medyo nga, muna yun yung tanaw sa nga mon barkada nga may ara nakabutang nga moto, ang nakasulat, ang maleta na Zaldico. Muna nakakibot mo minsan kag nakulbaan gid. Sino sa Iloilo City Police Station 2 residente sang barangay ang nagbutang sang maleta sa higad sang dalan agud makuha sang garbage collector. Nakibot na lang daw ang tagiya nga pagkahapon dito na may tao nga nagkuha sa basurahan, ginkuha tapos ginbutang dito sa may gilid sa dalan, sa may poste, kag ginbutangan sang amon ni. Nga kuan. So ang tagiya sang malita sir no, bali way sa idea kung sino gid ang naghimo sini nga kuan. Sang gitsikyar sa kapulisan ang unod sang maleta, dito na nadiskubrihan nga mga libro kag basurang unod sini. Padayon pang investigasyon sa kapulisan kung sino ang nagbutang sang amo nga mga tinaga sa maleta. Upod kay Hasty Sherto, John Sala, One Western Visayas.